Damo mga tao nagapamangkot, diin man ang tutuod nga simbahan ni Jesucristo. Kay kadamo gid sa bilog nga kalibutan may lain-lain nga mga relihiyon, lain-lain na mga simbahan, kag lain-lain ang ginatudlo man sang mga relihiyon. Pero kung isa lang ang Ginoo, isa lang dapat ang iya simbahan, kag isa lang ang kamatuoran. Tay amo na ang pamangkot, diin man ang iya nga tutuod nga simbahan. Sang time pa ni Jesus Christ, sang nakadto siya diri sa kalibutan, gintudlo niya ang iya nga ebanghelyo kag ginpatindog niya ang iya nga simbahan. Iya nga relihiyon nga isa lang kabilog. Kag paagi sa mga apostoles, ginpawali niya ang iya nga ebanghelyo sa mga tawo. Para mabasa naton sa Biblia nga amat-amat ginpamatay ang mga apostoles niya, kag tungod sa ilang nga pagkamatay, may mga doktrina nga nagbag-o kag amat-amat na dula. Kag tungod sa pagkalibog sang mga tawo tungod waay apostoles, naglain-lain ang mga relihiyon kag nag-away ang mga tawo parte sa doktrina. Pero ang Diyos palangga niya kita. Hindi yung gusto nga malibog ta kundi ta makadto kung ano nga aton patihon. Gani gin panumbalik niya ang iyang simbahan. Sa aton panahon subong, may gintawag siya nga propeta. Kag paagi sa buhi nga propeta subong, ginagiyahan kita kundi ang kamatuoran. Paagi sa isa ka propeta nga si Joseph Smith, ginbalik sang Ginoo ang iya nga original nga simbahan. Kag amo na ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sulih nga mga adlaw, kung sa English, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Kung ikaw mismo magsimba kag magbinag-binag sa imo tagipusoon, kag basahon ang libro ni Mormon kag magpangamuyo sa Dios kag magpamangkot kung matuod bala ang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, mabatsyagan mo sa imo tagipusoon na matuod gid ini nga amo gid ini ang original na simbahan na gintukod ni Jesucristo mismo. Kag kabalo gid ko nagapamatuod ko sa inyo tanan nga nagapalamati subong nga ang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints matuod gid siya. Kag paagi sa akon pagpamiyembro diri, kag paagi sa akon pagsunod sa mga laygay ni Jesus Christ nga akon natun-an diri sa simbahan, nagbag-o nga akon kabuhi. Kag ginapamatud-an ko ina, in the name of Jesus Christ. Amen.